na sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila pangunauna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-memory. Advance na yan. Memory Advance Syrup. Bumakal sa mga butika. TTX Coffee Mix. Ako si Rina. Permi lang hulong akong ulo. Sang nagtesting man ako. TTX Coffee Mix. Panami gid sang pamatsyag. Nadula na ang hulong sang akong ulo. Salamat gid TTX Coffee Mix. TTX Coffee Mix. Bumakal sa mga butika. Sa amon mga suki sa kahanginan, mga supporters kag pinalangga namon nga tagpalamati. Salamat sa inyo wala untat nga suporta sa pagpamati sa kampyon nga istasyon. Sa Iloilo, padayon kita nga magapangalagad sang tampad nga serbisyo publiko. Magadulong sa mga balita kag impormasyon nga wala sang may ginaapinan, serbisyo nga matuod gid lamang. Ini si K5 Ray Espeha Umalay sa Iloilo K5 News FM. TTX Coffee Mix. Ako si Igor Sampilar Capis. Wala gid uyon magpangapi apang naganyat ako sang akon utod na mag-inom sa TTX Coffee Mix. Manamit gid man kag healthy sa lawas. Mangod na batsyagan ko nga nagpawang akon panulukan. TTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 6:23. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. K5 Sunny Sarabia Punay at Karen Padilla. Mayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Lunes nga adlaw, Hulyo 22, tuig 2024. Mga ka-K5, asalang kita mabatian sa 88.7 sa inyong tag sa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian makita worldwide. Pinaagi sa itong Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon, mangin ko po ninyo yung mga tagbalita ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag sa pangalan ni K5 Karen Badilla, ako naman si K5 Jenny Kauyunan. Headlines.
Sa aton mga headlines sa nagapanguna nga mga balita, State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naglawig sang mas sobra 1 ka oras. Samtang pila ka mga progresibo nga grupo naghatag sa ila komento kag rating sa performance sang presidente. 31 ka mga balay sa syudad sang Iloilo nagkalaguba bangod sa mabaskog nga hampak sang balod. Sa balita nasyonal, Secretary Benhur Abalos nagmando sa Philippine National Police nga imbestigaran ang piki nga video ni Marcos. Secretary Benhur Abalos nagmando sa 2024 State of the Nation Address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naglawig sa masobra 1 ka oras. Sa balita international, US President Joe Biden nag-atras sa pagpapili bilang presidente sa palaboton nga piniliay. Para sa balitang hinampang, Strong Group Athletics champion sa William Jones Cup. Kag sa showbiz, Diyos Lia naghatag sang kilig sa ilang mga fans sa siyudad sang Iloilo. Alas 6:25 nga aton oras, kag karon sa detalye na sa aton mga balita. Naglawig sang 1 ka oras kag 22 minutos ang State of the Nation Address o konsuna ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. subong nga hapon. Sa iya nga suna ginplastar sang presidente ang pila ka mga nahimo sang administrasyon kag subuman ang mga dapat pa nga himuon. Sa pagsugod sa iya nga speech, ginhinambit sang presidente ang madugay na nga reklamo sa mga pumuluyo nga mga Pilipino nga mataas nga presyo sang bugas. Ginpatod sini nga ginhimo sang tanan sang gobyerno agud nga masulbar ang nasambit nga problema. Nagkuha man sa atensyon ang direktiba sini sa bago nga DepEd Secretary nga hatagan sang solusyon ang problema sa sektor sang edukasyon sa labing madali nga panahon. Sa bahin naman sa isyu sang West Philippine Sea, ginpanindugan ni Marcos nga aton ang West Philippine Sea kag iyagin pasalamatan ang mga katapos ang Armed Forces of the Philippines kag Philippine Coast Guard sa pagbantay sa kag sakripisyo agud nga maproteksyonan ang soberenya sang pungsod. Dugang pa nga nagpagwa sang mabaskog nga mando si Presidente Marcos sa pagkor nga ipasira kag iban ang tanan nga sa isang pugo nga amo ang ugat sang madamo nga makrimen sa pungsod. Yaman ginmanduan ang duli nga buligan ang tanan nga Pilipino nga maapektuhan sa pagpasira sang pugo sa pungsod. Sa pihak nga bahin, nagpahayag si Ray Cachuela, chairman sang Alliance of Peace and Environment Sustainability, panay nga dapat maghalin kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mando nga tapuso na ang grupo nga terorista lakip na ang mga kakonsabas ni nga mga organisasyon sa diin nagahalit ini sang malapit 55 years nga pangabuhian sang pumuluyo. Sa interview sang K5 News FM Iloilo, mabaskog man ini nga nagasuporta ang ilang grupo sa ikatatlo nga sona ni Marcos subong nga adlaw. Nahibaluan nga mayara sang 150 ka miyembro ang APES nga nagahulat sa karon agud mamati sa plano ni PBBM. Samtang naglabot sa 31 tanan ka mga panimalay sa coastal barangay sa siyudad sang Iloilo ang nagkalaguba bangod sa mabaskog nga hampak sang balod kahapon nga adlaw base sa pinakaulihing datos sang City Disaster Risk Reduction Advancement Office o kun CDRRMO. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Darwin Papa, head sang Operation Center sang CDRRMO, yagin payag nga duha ka mga barangay sa siyudad ang ilang ginamonitor nga naapektuhan. Sandig sa datos, 27 ka mga panimalay ang gikan sa Boulevard Mulo kun sa diin 15 ang totally damaged, 12 ang partially damaged kag 27 tanan ka mga pamilya ang apektado. Sa piyakabahin, 4 naman ka mga panimalay ang damage sa barangay Maria Clara City proper kun sa diin 6 ka pamilya ang apektado. Sa kaangot nga balitang lokal, nagpatigayon sang preemptive evacuation ang pulo ka mga coastal barangay sa syudad sang Iloilo nga ginakabig nga high risk sang City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDRRMO. Iniamay ka ang tanan sa ginpagawa nga executive order number ni Mayor Jerry Pitreñas nga nagamando nga magpatigayon sa evacuation matapos ang paghampak sa mabasog nga balod sa mga coastal barangay sa syudad. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Darwin Papa, Operation Center Head sang CDRRMO, iyagin pahayag nga matapos ang ila pagsinapol sa alkalde, gilayon nga nakipagsapol maini sa pamunuan sang CDRRMO sa mga punong barangay, 10 ka mga barangay, agud nga mag-evacuate gilayon ang mga residente nga yara sa delikado nga lugar. Sa karon, hugot na ginamonitor sang CDRRMO ang mga coastal areas dala sang high tide. 31 naman ka panimalay ang na-record nga nagkalaguba bangod sa mabaskog nga balod.
Samtang gin-relieve sa pwesto bilang station commander sang Iloilo City Police Station 10 si Police Captain Bonito Bentiroso base sa impormasyon nga nakuha sang K5 News FM Iloilo. Ini kasunod sang kontrobersiya sa billiards nga natabo sa Bulilaw, Mandurriao sang Sabado sang gabi Hulyo 20. Base sa dugang impormasyon nga nakuha sang K5 News FM Iloilo, igabulo sa iya amo si Police Colonel Rene Obregon. Sa ulihi nga balitang lokal, sa kabugusan nga 29 respondents gikan sa nagkalain-lain nga sektor sa syudad sang Iloilo sa ginhiwat nga sona ni Marcos sa 2024 public poll update sa tatlo ka programa sang K5 News FM Iloilo nga among Foro de los Pueblos, 11 Mbps kag sona 2024 special coverage nakakuha si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang total performance rating nga 4.88.1. Matandaan nga sa programa sang Foro de los Pueblos nakakuha ni sang 6.294 performance rate samtang 3.517 naman sa 11 Mbps kag 4.833 sa SONA 2024 special coverage. Ang nasambit nga mga respondents among nagikan sa commuters, drivers, vendors, fiber boat crew, checkers ang Hordan Guimaras Cooperative, mga estudyante, sales agent, labor sector amo man ang mga pamunuan sa nanarisari nga protest groups. Nahibaluan man nga kalabanan si ilang wala pa nakabaton sa benepisyo sa idalom sang administrasyon ni Marcos kag ilaman ginahingo ang presidente nga panubuon ang presyo sang bugas amo man ang hatagan ang atensyon sa pagsaka sang tensyon tunga sang China kag Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa karon, ila naman ginalauman nga pagatuunan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang iya maging promisa bago ini nagpungko bilang presidente sang Republika sang Pilipinas. Balitang National. Kagkaroon sa detalye na sa aton mga balita nasyonal, naglantaw si Vice President Sara Duterte sa ikatatlong State of the Nation Address o konsuna ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sunod sa Office of the Vice President o kon OVP. Yara karon sa Bohol, si Duterte sunod sa iya nga talatapan agud nga maghatag sang simpatiya sa mga Boholano sa kamatayon sa ila Vice Governor nga si Dionisio Victor Balite nga nagtaliwan sang Miyerkules nga adlaw. Unang ginpahayag sang Vice Presidente nga hindi siya magtambong sa suna kag gina-point na ang iya kaugalingon bilang designated survivor. Sa kaangot nga balitang national, kasunod sang opisyal nga pagbukas ng 3rd regular session sa 19th Congress, nagpanumpa si Speaker Martin Romualdez sa pagpasara sang tatlo ka priority measures ni President Ferdinand Marcos Jr. Suno kay Romualdez, pag-aprobahan sang House of Representatives ang nabilin nga tatlo pa ka 28 LEDAC o kun Legislative Executive Development Advisory Council bills antes matapos ang 19th Congress. Iniya mo ang pag-amyendara sang Foreign Investors Long-Term Lease Act, pag-amyendara sang Agrarian Reform Law kag pag-amyendara sang EPRIPA o kun Electric Power Industry Reform Act. Ginpahayagman sa natungdan ang enactment sang New Government Act kag Anti-Financial Accounts Scamming Act o kun AFASA. Balita International. Sa ato naman balita international, nag-atras na si US President Joe Biden sa pagpapili bilang presidente ng Estados Unidos sa palaaboton nga eleksyon. Ini kasunod sa pagkadula sang paglaom sang Democrats nga malutos ang Republican candidate nga si Donald Trump. Gina-endorse man sini si Vice President Kamala Harris nga magabulo sa iya nga magakandidato sa Nobyembre nga eleksyon. Nagpost sa social media ang 81 anyos nga si Biden bilang presidente kag commander-in-chief tubtob nga matapos ang iya termino sa Enero 2025 kag mag-address sa nasyon sa sini nga semana. Sa post naman ni Biden, gipahayag sini nga dako nga bugal sa iya kabuhi nga magaserbi bilang presidente kag luyag man kuntan niya nga magpapili sa eleksyon. Sa kaangot nga balita, madamo nga mga Democrats ang nagasuporta kay Vice President Kamala Harris sa pagpadalagan sini bilang presidente ng Estados Unidos batok kay Donald Trump. Kasunod sang pag-atras si President Joe Biden sa presidential race. Importante man ang 100 kaadlaw bilang crucial stage sa pagpangampanya ni Harris antes ang Nobyembre 2024 elections. Nalakip sa mga Democratic lawmakers nga nag-endorso kay Harris amo sa California Governor Gavin Newsom, Colorado Governor Jared Polis, North Carolina Governor Roy
Secretary Cooper, Pennsylvania Governor Joshua Shapiro, U.S. Senator Mark Kelly sang Arizona, U.S. Senator Patty Murray sang Washington State, U.S. Representative James Clyburn sang South Carolina, kag U.S. Representative Pramila Jayapal sang Washington. Nagpasalamat naman si U.S. Vice President Kamala Harris kay U.S. President Joe Biden para sa pag-endorso siniya bilang nominee ng Democratic Party sa 2024 U.S. presidential election. Balitang Sports. Sa ato naman balita sa patag sang hinampang ginpatilaw sang strong group athletics sang Philippine team sang kasubo sa home court sa Taiwan matapos nga lutuson nila ang Chinese Taipei sa overtime period sa score nga 83-79 nga score. Sa walo ka mga hampang, wala makatilaw sang kalutusan ang strong group athletics agud nga kilalahon nga champion sa William Jones Cup. Ginpaunahan ni Tahuan Aji ang SJA nga may 21 ka puntos kag nag-amot man sanday DJ Finner nga may 15 puntos kag RG Abarientos nga may 14 puntos. Balitang Entertainment. Kag para sa aton showbiz balita, naghatag sang kilig ang love team nga Josh Lia kun Sunday Joshua Garcia kag Julia Barreto si Ila Ilonggo fans sa SM City Iloilo kahapon nga adlaw Hulyo 21. Gindugok sa mga Ilonggo ang pagpadulong na Joshua kag Julia agud nga mag-promote sang ila comeback film nga Happy for You. Ginpahayag sang duha nga nahidlaw man ini nga magkaupod sila sa isa ka pelikula. Natala naman nga magpagwa ang movie sa mga sanihan sa Agosto 14, 2024. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 6:36. Kagamay ito ba naman kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bio Evening Newscast. Mga ka-K5, sarang kita nga i-follow kag i-like sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Antayan ang mga programa sa K5 News FM Iloilo sa gabi sa alas 7 tubtob alas 9 aton palatuntunan Funpal upod kay K5 Troy Tisoy alas 9:30 tubtob alas 10 ang palatuntunan or drama Rihas kag alas 10 tubtob alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot. Sa ngalan sa bugos nga puwersa sa K5 News Center, sa gihapon kami ang mga tagbalita ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag sa pangalan ni K5 Karen Badilla, ako naman si K5 Jenny Kauyunan. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita.